Samtang hugot nga ginkondenar sa Department of National Defense kon DND ang tanan nga naga-question kay nagapamalaot sa mga operasyon nga ginapatigayon sa Philippine Army. Ini ang kasunod sa kamatayon sang isa ka soldado sa naglungtad nga enkwentro sa Barangay Tamlang, Escalante City sa Hunyo 1. Sa interview sa Bombo Radio kay Defense Secretary Gilberto Diodoro Jr., ginpahayag sa nga wala sang kamatuoran ang mga alegasyon nga nagapatay sa mga sibilyan ang mga soldado. Sunod sa Tiglikom, ang natabong enkwentro sa syudad sa Escalante ang pamatuod nga legitimate kag intelligence-driven ang mga operasyon sa militar. Sa piyakabahing gindayon ni Teodoro ang napatay nga soldado nga si Private First Class John Ray Brasil, 29 years old kag residente sa barangay Buluangan, Gimbal, Iloilo. Ginlaragway si Brasil bilang isa ka maayong nga soldado nga napatay nga may dignidad kag naghalad sa iyang kabuhi para sa pagserbisyo sa pungsod. Suno kay Teodoro, hindi dapat pag-ibaliwala ang mga sakripisyo sa mga soldado gani nagapanawagan siya sa mga naga-question sa operasyon sa militar nga atubangon ng pamilya sang napatay nga soldado kag hambalon sa mga ini nga wala sang bili ang sakripisyo sa niya. Nagmando naman ang Secretary of National Defense nga hatagan sa medical intervention ang nabalo ni Brasil nga 24 years old pa lamang bangod kahapon sa pagbisita sini hindi ini maistorya sa pagtalangison. Si Brasil ang ihaya sa barangay Pandanon, Silos, Murcia kag siya ang galubong sa Hulyo 1. Samtang mensahe ni Teodoro, hindi dapat pag-istoryahan ang peace talks ang gobyerno sa rebelde nga grupo bangod mahimo nga ini ang gamiton sa mga rebelde agud nga pagwaon nga lehitimo ang ila ginahimo.